Mga negosyo sa Chinatown padayon ng operasyon sa unang adlaw sang bagong tuig. Si Zen Kilantang nakatutok. Nangin malinong ang unang adlaw sang bagong tuig para sa mga Chinese. Kung sang una mabatian ang pagpalupok sa mga firecrackers sa atubang sang tagsa ka-establishmento, sa subong normal na ang selebrasyon. Sa diin padayon ng operasyon sa mga negosyo sa downtown area. Apisar nga gindeklara nga special non-working holiday, normal kag bukas ang mga Chinese stores. Para man may gabakal man mo, posible mga manira ka para lang sa ano. Ordinary days lang, the same sa parehas ang aton sa Pilipino. Oh. Ang iban nga mga negosyante, ginabaklan sang bag-o nga bayo ang ilang mga empleyado bilang pagpasalamat sa ilang kontribusyon sa negosyo. Mari karon hapon mamakagami mayo ka pamahaw sa kanina. Oh, sa Friday man ba pagkaon sila. Ginatamyaw naman sang Chinese community nga mabinungahon nga bagong tuig ang mga tao. 快樂，生意興隆，步步高升，萬事如意。OK 啦。新年新年快樂，萬事如意，身體健康，財源廣進。 Nagdamo naman ng mga lantern decoration sa palibot sang syudad. Samtang ginaabi-abi naman ang Dragon and Lion Dance sa mga hotel kag establishmento sa pagpati nga nagadala inisang swerte sa ila negosyo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.